sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:59. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado kitang pagpangalagad Hunyo 13 tuig 2020. Aksyon Hotline! Ikaduha na kitang Sabado kag sa aton countdown tatlong tulog na lang. May balawan to na kung ano ang maging desisyon sang National IATF o kon NIATF. Angot iya sa mangin kapalaran sa mga lugar nga ginpaidalom sa Modified General Community Quarantine. Aksyon Hotline! Bala magadesider o kon magahimo sang rekomendasyon ang IATF sa nasyonal nga dapat magapabilin sa gihapon sa MGCQ ang mga probinsya, ang mga kasyudaran nga ginapaidalom sa MGCQ. Until today, wala pa ina natalakay kag wala pa na presentar sang national. Aksyon Hotline! With Aksyon Elmar Madera sa technical side, back up tag karon nga aga si Aksyon Eden Abuso kag Ariman, kaubuylog manaton si Aksyon El Rey Dotilios. Ang aton IT expert, ako naman Aksyon Tayhopon checking in kag nagatamyaw gid sa aton mga kaaksyon nga nagamonitor na via Facebook Live kag sa mga nagatutok man paagi sa YouTube. Aksyon Hotline! Good morning man sa aton mga kaaksyon nga nagamonitor na sa ilang mga transistor radio, monitor sa salakyan. Good day sa inyo tanan-tanan, mga OFW nga nagatutok man diri sa aton nga pagpangalaga din ka man nga bahin sang kalibutan, anuman nga oras sa imo ginhamtangan, nagapalabot gid kita sa aton sini nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga agad diri sa Aksyon Hotline. Unahon naton iniho ang parte sa delay nga pagpagwa sa gihapon kag ginahulat nga RT-PCR test. Pila ka mga OFW, in fact, ang nag-contact na diri sa Aksyon Radio, nagpangayo sa bulig kay para sa mga OFW sa Bacolod nga nagapabilin sa quarantine facilities, kuol sa ilabahin, bangod, sobra na, naglaps na sa 14 dias ang ila pagtiner sa mga quarantine facility. Aksyon Hotline! Luyag man sa mga OFW nga magpauli sa ila puloy-an o galing, istrikto nga ginapatuman sang syudad ang regulasyon nga dapat ante sila buyan o kon pagwaon sa ila tagsa ka mga
ginatiniran nga quarantine facilities, may resulta na nga daan sa ginatawag nga RT-PCR test. Aksyon Hotline. Ang makaluluoy atong second batch kag ang mga masunod pa nga ginkuhaan sang swab sample kag ang specimen ginpadala sa Iloilo bangod na delay ang releasing o kon pagpagwa sang result. Aksyon Hotline. Yambal sa mga pamilya sa mga OFW tinano ini distress na gid kami katama o kun stress na gid katama ini sa amon, stressful ini katama sa bahin namon nga nagatiner kami di sano pa kami ayan makapauli. Mayara kita sa latest update inagkaroon dugay-dugay upod kay Councilor Israel Salanga Aksyon Hotline. sa mga schedule sang LSI, returning residents kag OFW, kumusta at least after sa meeting ni Mayor to upod iya sa mga national government agencies, officials, di may coordination na gidman. Pila na karon sumatotal ang ari diri sa Bacolod nga nagkapalauli. Aksyon Hotline. Ang aton headline number 2, ibaloon ta karon ang kandaan sang mga barangay diri sa Bacolod City right after nga nagpamatod ang mga opisyales sang syudad nga ang mga LSI nga nagpauli bala diri sa aton sa Bacolod bisan way pa ang ila sini nga mga results sang RT-PCR test basta asymptomatic tugutan nga magapauli. Question, handa mga barangay sini may ara gyapon bastante silang nga mga staff member sa barangay health and emergency response team or BHERTS nga magabantay sini magamonitor nga ang compliance sang mga non-OFW o kon LSI, returning residents, ang compliance nila parte sa home quarantine, masunod gid man ayhan sila. Aksyon Hotline. Kag-ari ang balita, Team GCQ palang kita ga pinalumbanay na may gasinulod na nga dako nga volume sang illegal drugs diri sa Bacolod. Anong latest sini nga monitoring kay ang operation sang City Drug Enforcement Unit sa BCPO, 3 ka mga separado nga mga lugar ang ilang gina-operate. Sobra 1 milyon ka pesos ang balor sang illegal nga droga nga na-recover. Aksyon Hotline. Latest update man sa itong persona nga ginlutang kahapon dira iya sa bahin sang reclamation area. Natumod na bala sa pulis, sino posible ang may kahimuan sa krimen. Aksyon Hotline. Kag, areho sa nasyonal, ang pagpirma ni Presidente Rodrigo Duterte sang anti-terror bill ginaduso sa pila ka opisyales sa Malacanang, isang nga nag-recommended amo ang chief sang legal counsel no sang presidente nga si Attorney Salvador Panelo, apisar nga parte ang mga rally, may maging patigayon nga mga rally. Aksyon Hotline. Amoy na sa parang pila ka madalag ko ang mga balita kag i-check ta karon sa PDEA kung ano ang latest nga update kag advisory kung may ara na sila ginset nga schedule para sa Regional Oversight Committee deliberation para sa Barangay Drug Clearing Program. Malam PDEA may mga namonitor man nga mga illegalista nagbalik naman sila operation matapos nga medyo naghalog ang mga checkpoints no matapos nga hindi nagituman kay strikto ang bantayanay sa dalanon katulad sa natabo or na-eksperyensyanta during the ACQ and GCQ. Aksyon Hotline. Amo na, nung pila ka madalag ko nga mabalita nga aton tutukan karon nga aga. Unahon ko lang diri sa lokal, kay gusto ko maka-update gikan kay Councilor Israel Salanga. No, party ini sa mga OFW nga concerned or concern kay gusto ta hibaluon kon bala at least may ara na gidman result nga nahatag, nagsulod na gidman diri kay bisan sa Facebook page
sa Aksyon Radio, damo ang mga mismo OFW nga ara sa mga quarantine facilities nga nagapadangat sang ila concern kay ang balila nano ni man sobra na gini ang amon pagtiner diya sa quarantine facility way pagi kami kapauli o tigaling kung lang tawon ta hindi mo ginman directly ni no mambal nga ang Bacolod City halugan kay may aragan isang nagapositibo sa resulta sa mga LSI nga nagabalalik diri sa aton sa Bacolod kag sa probinsya. Much more sa mga OFW ngang iban sa ila halin gidiya sa gwa luwas abi kon stranded lang sa Manila nga manog biyahe palang abroad. Aksyon Hotline. Pero sa mga LSI gani may nagapositibo. Can you imagine Bacolod City ho? Why kita ga-expect nga maamat-amat pagid ka madugangan ang listahan also in Negros Occidental. In short, nagapakita nga until today, ang pamahog sang COVID-19 hindi gid kita dapat maghatag kumpiyansa. So, ang kinanglanon ta, kooperasyon halin sa mga OFW, sa mga LSI, sa barangay, sa mga LGU, pagadto sa komunidad, agod nga manginhilway kita. Because at the end of the day, kita man gihapon ang makabenepisyo, kita man gihapon ang makasalbar batok sa mahimo pagpanglaton, paglapta sang COVID-19. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the head of the Action Team on Returning OFWs, or ATRO. We have Councilor Israel Salanga. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Aksyonar. Good morning sa mga tagkulamate. Thank you so much for the time, sir. Kahapon, actually, nag-meeting magkamo ni Mayor, and then why ko na lang ginawat nga gintawgan takaliwat kay kabalo ko medyo sako ikamo kahapon. Tell us what was the latest parte sining ginahulat nga RT-PCR test kay kabalo kita damo abisang mga nagareklamo na nga OFW nga long overdue na ang pagtiner nila sa mga quarantine facilities. What was the latest ni Councilor? Yes, Aksyonar. Actually, ining delay sa aton nga OFW cause ni siya sang backlog pa sang obra sa DOH, no? Kaya tungod siyempre dito naging sent ang ilang mga ang ilang mga swab mo sa DOH pa ya. Okay. Hindi po ko kabasbong about sa ginasugdan sa mga proyekto nga biolab kay do I think sa siguro ko si Mayor na iyang mag-discuss about na. But although aral na siya nang ready na siya I think sugdan na sa trabaho, but resulta niya na-delay action RT resulta pa ini gyapon kiti simple as of now. Aral sa gyapon niya dependent, no? Kag ining mga nagaka-delay sa buong nga OFW nga resulta ng ligat gini nga siniman lagi tabla dito sila ya kasi subong amo ang resulta nagaka-delay ang mga ang ilang result. Pero paano mo ni ginaaktuhan kag paano mo i-explikaran sini nakasugilanon kaliwat sa mga OFW particular na kahapon ang nagpadala diri sa amon sa mensahe dira sa Dalan San Juan nga hotel, no, nagambal nga sir do grabe nagid ni ang stress nga batyagan namon, ang huol hindi nagidamak, ang kabalakas ng pamilya namon kag kami man mismo nakasugilanon kay sa ila lately, Councilor. Yes, Action Art no ginalibot natin ni although hindi og masarangan kita na kasi ang ato lang ginmuno ko ni gad yung mga sobra lapit ni sila siya nitos mo ang mag-graduate ni supposed to be mga lapit 100 di sila. Sus kadamo gali. Meeting ko sila sa Wednesday. Halin sa aga sa gimagabi kasi nagpahuway nag-post ako sa session kay every Wednesday may session kami mo. Okay. Kinutihan ko nila meeting kaya tungod basta ka man lang sa maximum of 20 mo ay hindi mo na pwede ma-ambit sa discussion tungod kay ga-observe ka pa social distancing plus kay balugi kita nga kada batch nga daan niya ng may positive kids, no? Nag-observe kita sa social distancing ini okay lang na kung negative na sila pero kung samtang maipang resulta okay. Nag-observe kita ng social distancing. Kaya discuss sila, batch by batch, kaya ginapay-sin din natin sila. Ina-explain natin, ginahimo mo natin mga niya bahay. Pero kabalo pa Action Art, ang resulta is beyond my control. It is beyond our control sa ating mga doctors. Dari kasi any decisions ng Department of Health. Iga-follow up ato ka na Mayor, sa ila, iga-follow up ng tanan niya, pwede mo, ginawahimo man natin. Pero we are the mercy of biolab man niya dito sa Iloilo yan, no? Sa sarili ng mga batch.
So ang pinaka-challenge gid namon is ang kagapon. Okay. During kailangan 15th, 17th, and 18th day, okay pa, doon na kaya. Tapos lang nga i-convince, nga i-motivate, nga i-ayuon doon lang nga agwantahan nyo lang gidanay, Okay. sa inyo, no? Pero nag-graduate na yung action art actually, may 142 na ya, 144 na ya, nag-graduate ya. Pero tamo, pag itong nag-aabot itong mga, may mga scene pag niya, amo naging-gindil natin. Sa kagapon, action art, medyo sukula na gitagapon. Medyo nagprangka na sila nga, hindi namin hulat. Mangimos na kami, mapuli na kami tomorrow. Dapat today mapuli sila. Okay. First time ko na ihambal dire, nag-come up ng desisyon na lang si Dr. Grace Tan, ginisinsa natin sa mayor, nga total asymptomatic mo sila, kag sobra naman yung quarantine na sila, despite the absence of the result, napulion na lang natin ini sila. Okay. Strict home quarantine, i-monitor kung PHERTS, kag sa atin yung mga PNP. Okay. Na dapat wala agad sila sa makagawa sila ng mga panimalay. Okay. But before pa kita, ma-implement sa massive nga pagpapuli sa OFW despite the absence of the result. Result, no? Nagwa agabi ang mga resulta. Naginuwa mga alas 11. Ay, at salamat. alas 3, nagasige download ang mga resulta, and Okay. and most of them, I think to 80% na sa ila. Although meron kita kulang yung action art meron medyo madamo pang kulang. Pero Okay. mga 70 to 80% nagwa na kagabi. Aha. So, ini sila, out of that 80% ka naguluwa, nano councilor, may ara sang nag-positive or additional for Bacolod City nga case? Hindi ko sigurado kung actually hindi ako supposed to be authorized maghambal. Doctor sa lang yung authorized. Pero Yes. since na-mention ko naging man lang, kagdag mapagaman formal announcement ang aton nga doctors kag sa City Health Office. Yes, actually, may isa naman yung nag-positive. So, bali ika-22 na siya, nga patient magamo na? Yes, pero namigid Namigid sini, i-try ko karon dugay nga ma-istorya gid to confirm sini si Dr. Grace Tan, okay? This is another thing. So, what will happen sina sa nag-positive? Magapabilin ini siya sa quarantine facility because of this latest development? Same procedure, action art, ang atong ginahimo, i-pull out siya today. Isaylo sa aton niya nga facility, kung diin yung natipon natin ang mga positive. Kanya-kanya man tikla room, kanya-kanya man paaya, medication, kag bulig, kag ginahimo sa mga doctors natin. Okay. And eventually, like 3 days ago, ginapangamuin natin nga mga nag-active man sila eventually. Kaya nga, nung tugan nga nag-positive, wala ka patient number 5, patient number 11. Ito lang nag-positive action art. Negative natin sila. Nag-ayos sila, so nakapulit. Naka-recover na. Yes, naka-recover na. Hopefully, sa amo man na. Kaya automatic man Aha. So, ining mga nagahulat subong nga mga 200 o kung 80% sini makapauli sila, the rest of those nga way panagwa ang result, manganangan gi sila dapat. Kung ako lang gid, gatul gid kita. Actually, personal ko may istorya sila, sunar through group chat. Okay. Pero gito nag-appeal kita. That's why gani, kung tulukon mo man, in fairness man sila, isa nayawan na kita, grabe na aking na sa ako, mo, why ko may mahimo sa doon, tugid siya, kasi nang, or else hindi sa ka-express bula, iban kalain sa reaction, kay, kung hindi mo sa pamamatian, iban nag-violent, kaya action art, nag-maoy na, amo na ba iban, nag-prangka na nga, hindi po kita niya kapuli, may lain na niya matabo sa amon, diya, mga amon na lang nga, action art, kasi ako, ginahimo ko, nag-extend kita sa ngaton man nga pag-isindi sila kag-attention kay para lang hindi magklamadalman, kid. So, ang ining waay pa ya, na sa 80%, nag-appeal kita gihapon sa ila kag-in fairness man sila, kung tulukon mo art 19 days. Nag-dinner man sila. May nag-cooperate man sila, tinguha man sila kag ila, pamilya nga mag-cooperate sa aton dire sa aton yung LGU. Although yesterday medyo nagito katama, puno nagiguro katama ang mga gani man mga OFW na to, defend again man sila, nag-agree naman lang sa ila. But God is good, again provide them mga big mga moyo naton kag nagwa ini nga resulta. Ang wala pa sa 80, ang mga 20% nga nabilin pa. Ginasige pa subong down ang resulta kabay pa aratong ilang mga mga ngalan. Wow, kabay pa. No? Para at least once and for all, antes sila magpauli. Kung ako'y gani palantawon sini, ang sakripisyo mo, naintindihan ginanamon, ang mga OFW,
we can understand sang inyo agony, sang inyo dira nga ginasinggitan, sang inyo sininga nabatyagan, kaintindi kita sina. But ang amon man diri concern, kung ako pa mangkuton, Councilor gani, dapat paminsaron mo man kay kung halimbawa, man ang asymptomatic, kag bisan positive ka sa COVID-19, kag asymptomatic ka, mapauli ka to karon sinong ginrisgo mo, hindi iya si Councilor sa langga, hindi yang pila ka mga kuandira o kung ang taos komunidad kag mismo ang imo direct nga family members among ibutang mo sa alang-alang. Di blati ko do kabudlay. Actually, clear ko lang kay para black and look first time kung sa kin-announce nga nag-allow na kita nga home ang atong doktor okay. nag-allow na nga ma-home quarantine kung hindi nagkaya sa OFW due to some health reasons, urgent yung mga reasons, no. Pero clear ko actually, may mga protocol na gina-observe. May waiver na nga patramahan na sila before sila makapuli. Nga ma-undergo sila sang strict home quarantine. Butangan the poster o kung tarpaulin sa gato yung nga balay para aware ilang mga neighbor. I-lockdown ang ilang bilog na panimalay. Kung may mag-positive, mag-i-pull out pati yung mga family members for swab. Meaning may mga proseso. Makita niya nga gin set before pa kita mag-agreement sila sa for home quarantine. Pero may mga punto, sakto na siya. As much as possible, kung kaya, agawang tahon, although hindi man nasala, pero para safe ang community, ang imogid na pamilya, unagid, i-extend tagamay at ng patient. Kaya nakita ko, bisan na-delayed lang mo sa tag 2 to 3 days, pero gagawagid siya eventually gagawagid siya Now, saan ni ang do serving graduation nila or pag saan ni sila gid papulion? Ano oras? Natapos naman dyan ang mga resulta po kay Dr. Mel Solik, kay Dr. Fernand, kay Dr. Grayson na mga alas 3 siguro sang aga. Nag-commit kami. Alas 8:20 na balikan naton si Councilor Israel Salanga. Now, ipa-confirm ko lang karon sa City Health Office because Aryo, sa mga OFW, although delay na, nga nagluwa ang resulta, initially may isa nga nag-positive but that is subject for confirmation karon sa CHO. Now, Councilor, sorry, ginauto na nga ito linya. So, kaina alas 3 sa kagahon, gin-process, gin-allow sila dayon mapauli. Bali, so matapos naman dagina, ang mga almost 80%, tigbugtaw pa sila, lahat man sila mo, kaya ginahimo ko, kada gani, may magwa, excited, magkatama, gina-forward sa group chat namon. So, ang amon niya agreement, subong aga. Bali after this call, mahimos makita dito for the graduation, right? Okay. So more or less out of 200, pila gid exactly man ang waiting subong? Ang waiting subong kay liga na graduate 144 mo. 144. So, ang waiting subong to mga 105 I think, 510 ang graduating subong. Ang resulta nga rin subong sa akong to mga 82. So amo na sila ang hopefully makagraduate today. Makagraduate today kaya rin ang resulta. Okay. So how about sa tong mga YPA result, bangod nga ang doktor do i-allow na lang, ipaduganon na lang sila graduate o kung mahulat pagid sila? Kita yung nag-encourage, nahulto na gid lang kay tinablang test of patients naman sa Aksyon Art mo. Kapag kita nga sa punta, sintanan, magbuagad yung resulta. So, ginayon natin, kung ika 16th day, pamalang lasubong, or 15th or 16th day, pamalang, nag-update kita nga kung pwede, kung kaya, pamalang asta buwas, sulto na, kaya nagsasigi pa man download ng resulta mo. At least, pag pulit nila, may certificate na sila, at may peace of mind sila, kasi ang ilang at times na pamilya, mas quality, itong kabalot lang away, so dapat ito yung alikawan. Pero kung di naligad ang isa sang concern to kay may mga OFW nga hindi na gani kapaulis balayin lang masimhot lang to sa pakita lang sa pamilya niya kay may schedule lang nga magbalik patawag na sa mga office nila sining nabilin nga mga batches may amo na subong nga case nga gaayo abi nga pwede siya makagwa na ko kay patawag na ko sa opisina ko pabalik ko na lang ko sa Manila why pa na subong nga case damo actually damo nag-appeal sa amo sina nga kung pwede pa unahon na sila porque ang ato niya kondisyon amo to lang nag-allow kita home quarantine ang ato niya kondisyon is kung hindi kita kuha ang result mga 14 days na pwede ta siya makonsider kay tungod di ba may theory man na yung World Health Organization niya mo nga regardless gani ang result wala gakapatay ni siyang virus close to 14 days. So may mga
kung i-allow mo sa ating mga doktor dire, basta at least 14 days na quarantine lang niya. Okay. Pagka wala lang yan, direct na contact sa pamilya niya. So i-allow sila mag-quarantine kung mag-ayaw itag mamiliti sila. Okay. So sa mga pamilya, himata nila, I know nga, hindi lang OFW yung nag-contact sa imo, even their direct family. Anong mensahe mo sa ila, Counselor? Although I must admit, actually, masakit-sakit niya sa ako niya party. Kay ang swab is not my responsibility. No? Correct. Ang swab is beyond my control. Yan, medical team na yan, nag-uyat niya mo, no? Specifically DOH niya. Pero gina-absorb ko nito nan, simply because naisindihan natin nga ang tanan ni what you can expect kung nag-struggle kita dire, nag-struggle man ang mga pamilya, ang mga OFWs naton. Mas ang nga panahon nagatawag sang madalom nga pag-isindi, madalom nga pagpamati na lapad niya pagpamati, dapat bukas ang atong lunggan sa pagpamati sila. We understand your sentiments and rest assured kita dire sa Bacolod, kita sa LGU, ginahimo natin masarangan, no? That's why from sugat pa lang ginahimo na natin at magdulong sila mga facility, pagpangita sa maayong accommodation, ginahimo natin masarangan. Pero may mga butang beyond our control. May mga butang hindi na natin kontrolado. Pag prayon ko nag-appeal sa mga OFWs natin sa pag-isindi, pasensya, kagkagakuya, one thing na prove ko din sa buong nga maabot kita. Bisan masakripisyo kita ya, pero maabot kita po niya by the day. Meaning maningo kita, sinsaron naging perme nga may emotional struggle kita, but mas safe kita kung maabot kita resulta ang pagpuli natin. Gani man. At the end of the day, initanan na makabenepisyo, di kag makabulig, hindi lang sa mga OFW, kundi sa komunidad, sa pamilya nila. Pero by the way, initially nga positive ba, initial lalaki, Counselor? Wala po actually away ka idea? Ay, kagahon sa nagabot ang mga resulta Ay, si. Ginawa nga lang ko ni Doc, ginabalan lang ko nga Counselor ng FYI lang. Sa sila nga batch, may isa ka positive. So, why ko agi detail kung ano ginang nga. Sige. On that note, Counselor, salamat gid for the time. Good morning sa imo. Salamat, Counselor. Good morning. Aksyon Hotline. Now, i-check ta, dugay si Dr. Grace Tan for the confirmation because ang Bacolod City may ara na sang 21 positive cases, no? Nautod ang yali niya. Basi kung meeting pa man sila. Pero ari ang pa-confirm ta siya kung hindi man, if not this morning, karon sa udto na lang, no? Kung nano ang mambal niya sinino kay ti imaginabla. Siling sang World Health Organization or WHO, ang kagaw after 14 days, nagakapatay lang siya Aksyon Eden, doon ang nagakapugday lang siya, kakadula siya, bisan nag-ara siya sa isa ka persona, nga nangin host o kondra siya nagtapik. Pero ti Ario, naglapaw na 14 dias, ara gyapon, galing kiti ang swab test ngaging kwa ni sa ilaw, swab sample, why pa man, before pa man sa 14 days mo. So kung nantawon ta ko nangin asymptomatic ka, after 14 days, meaning, ang resistensya sa lawas mo, makabato sa COVID-19. Nga ining gamay kag animal nga klase, sorry to use the term, hindi kungod, pero din kakita siya Donelmar, nga kagamitot sa iya, kung sa mga termino sang karaya, kagagamitoy klase tao dya, klase virus, hindi yan mo gani makita. Pero, lantawab lang halit, nes bilog kalibutan, minilyon ang mga kaso. May mga nagkalamatay na. May mga nag-recover na. Pero amakon mo, way pili, pati mismo doktor nga matapikan, ngang doktor ganiti sila ning gatag recommendation Sila ning nagatag sang bulong, mga resita sa mga pasyente, pero this time sa COVID-19, iban nga mga doktor, napaslawan nga mismo bulngon ang kaugalingon nila because wala pa sang nadiskubrihan nga vaccine kontra COVID-19. So kagabi alas 11, umpisa nga nagginuwa ang mga resulta. And expectedly today, may mag-graduate sobrasin nga mga OFW nga karon ara nagatinar pa
sa mga quarantine facilities. Galing ang bad news kay may ara sang nag-positive. No? But suliton ko, this is still subject for confirmation mismo sa health authority, and in the case of Bacolod, amo ining Bacolod City Health Office. I-check na si Vice Mayor Elcid kung may ideya na siya sini or nakahatag na info sa iya ang taga City Health. Okay, hindi subong available si Dr. Grace Tan. Hopefully ma-update kita sini before pa man noon time para ma-inform taman na Bacolod, no? Kuan magkasubo maning balita man, no? Makon mo ya permi lang nagakuan, no? Permi lang ya problema ini. Sige. Alas 8:29. Kasalukon nga bang itabo sa kusina. Crime against hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Ano ning ari sa base? Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero Salamat kita sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod kay paring Peter Auhiro. Pare, good morning dira sa imo niya. Pa-shoutout lang si Ferd, si Tuto, si Louie, daw ma-addict na sila. Basito kang ka mo na, hindi addict sila sa Aksyon Radio Bacolod. From sign on to sign off nga pag-monitor. Grabe maka-aladik ko ng Aksyon Radio. Salamat kita no, sa mga nagasalig kang nagapamati. Aksyon Hotline. Sige na lang, okay na lang Aksyon Eden kung alang-alang si Vice. Basi way pa man ma-forward siya nga info. Pero in a short while, itry naton nga masugilanon gid mismo si Dr. Grace Tan for the confirmation regarding sining balita. Kay at the end of the day, mabalaan taman ni gyapon mo. Hindi niya pwedeng hindi niya magwa nga report kay number one, ang Regional Office sa Department of Health, anong oras sila ganiga pagwa sang advisory action na din, maidiya ka, ang sa region, sa hapon sila gapagwa Diba si karon sa hapon, plan nila inipagwa, pero may advance na kita nga daan nga information. No? Tikabay pa, ang akon malang niya, pangamuyuan ta, no please. Sa sining pag-away sa COVID-19, hindi ni subong tiyempo nga magbinasulay kita. Hindi ni panahon subong nga mang-insulto kita sa tao nga nagapangabudlay. Amo na ganing hambal ko sa pamilya, sa mga OFW, please maluoy ka mo. Ang mga opisyalis sa Bacolod, ang mga opisyalis sa probinsya, in any places, all over the world, nga nahalitan sa COVID-19, hindi mo gini sila dali mabasol, direkta, magluwas kon ang ginahimo nga aksyon abisang gobyerno nang inuwak bawi sa iya sini nga mga ginahimo nga mga panindugan kag gina-release nga mga guidelines dili na yado questionably, pero bangon nga ini nga pandemic, bag-o ini nga nagluntad, hindi mo ya mahambal nga ti nanok mo ya nanong mahimo nyo. Ma-question ta sila kung nagapungko lang da nga nagapabaya, no? Bayara nagasiling ti ang pandemic nga hindi lang ni subong ang mga pasyente nga ginasikaso. Ang palangabuhian, ang konsumo, ang financial aid, damo Ti sa sinang mga aspeto, hindi malikawan nga may mga issues gid gaguluwa. Titugyan ta na sa mga authority. Halimbawa, ang issue sang SAP, okay, tugyan ta na sa autoridad, pangitain nyo sa mga ebidensya, pasakain nyo kaso nagtinuntod Pero ining mga nagatrabaho, halimbawa kay Councilor Israel Salanga, din kakita imo yaman, ang konsyal sa Bacolod nga chairman sang Atro, why kuman ginakwat ang bangko ni Councilor Ising, kay ti, knowing the fact nga bata sang upod namon, pero hindi na siya nga ginadayaw ko siya, pero kita niyong pulaw sang tao ni. May ato ganing nga tiyempo nga nagkadto siya sa airport, dala niya isa ka bus, isa man kasalakyan sang mga emergency response team,
Daso nang nag-abot ihalin sa Manila, 3 bilog. Di kayo mo kita sa naman, kundi kulang koordinasyon. Nagapulaw bugtaw si Councilor Ising para buligan ang mga OFW. Amo na sa mga pamilya, please. Hindi niya tsimpo subong nga magbinasulay kita. Kaysa totoo lang, bisan kami diri, hindi man kami OFW, nag-aobra kami diri sa Aksyon Radio, pero kami mismo, palangabuyan namon apektado. Kami mismo, ang pangulag namon limitado. Titanan kita sini apektado sang sitwasyon kag epekto sang COVID-19. Hindi kita magbinungguanay, hindi kita maghimo sang mga aksyon ng halaka pa kapang insulto sa mga opisyales o the same thing, maakig naman ang opisyales sa mga OFW, kay tanan kita biktima bangod sining COVID-19. Amo nang leksyon. Kagamo ni eye-opener ni magaserbi nga eye-opener. Sa tanan nga mga opisyales kag ahinsya sa gobyerno, kung paano naton pasangkaron kag in advance anong pwede tayo moon in case masulit ang katulad sini nga insidente. Diba? Ang kinanglanon ta subong is unity. Pag-isa. Kay ining virus, hindi man ni siya maglaptagid kung wala siya sang host, wala siya bala sang matapikan. Pamangkutan nyo bala, kung may tiyempo ka mo, pamilya mismo sining mga OFW, kag LSI, o kung nag-positive sa COVID-19, palapitin nyo silang pamangkuta, diin ka mo nakakuha, diin nyo na-acquire ina ang COVID-19. Ako yung gapati, kung hindi ni sila balo, kung hindi na nakuha ni, kaya hindi kitaon gani. O, hindi mo yung mahibaluan, nga ginaistorya mo gali, may COVID-19 na. Kay asymptomatic siya. Although gasiling ang DOH, why ginman na klaro, pasumong nga pagtuon, kung asymptomatic siya, makakuan siya, makalaton sa imo. Tigaling, may kumakita mo ng virus. Diba? Base ko ng isa, hindi makita doktor nga mag-explicar katulad sina, pero dapat may nalungon kita. Because at the end of the day, kung hina ang resistensya sang lawas mo, kag matapikan ka sang COVID-19, hindi ka kaginawa, budlayan ka maginawa, dalon ka sa ospital, once nga mabutangan ka na sinang tawag sina Aksyon Eden nga nagapaginawa sa imo da, mga ventilators na. O, gamay ang tsansa ng tao mabuhi, gili kung matakdan ka na sina. Kaya ang tendency, dido kay, hindi kita luyag nga may kabuhi pa nga mahalitan kang magdugang sa listahan sang mga nagakamatay bangod sang COVID-19. Amo na nga nakaintindihan ginaton. Ako yung sentimento ko, naintindihan ko gini mga OFW, ang mga LSI, ang mga returning residents, ang simpatiya ko ara sa inyo. Kabalugid ko kung anong kabudlayan nyo. Magtiner ka sa eskwelahan, can you imagine, blara ka sa eskwelahan imo ya? Nga pila lang ka kilometro, ara ng balay mo, pwede ka nakapauli. Tigaling ang dumdumon ta. What if, kung magpauli kang mamilit ko, katulad sa natabo dara sa barangay Alihis, tila tawa. Nagpauli siya. Tinagpositive karon. O, kung di kinalitan, pati itong iya pamilya to na halitan pa, ang mga amigo yung nag-upod to siya inom-inom, kundi pati sila yung quarantine, kaging lockdown, na amo na siyang sitwasyon, please. Ang akon apilasyon sa tanan, no? Hindi niya tiyempo nga, halaka pa imo kaya pang insulto. Ang ato ni mo, di ano makontribute. Anong mabulig naton sumong because the government is also in need sa aton kooperasyon. Sa publiko, kinanglan kooperar kita. Abi mo, simple-simple lang na nga suksok sa face mask, ang iban do katamaran pa magsuksok, iban ka bertoldo bla. Nga inang pasuksok ko, nagilang face mask, as defense sa lawas siya, kag amuman sa piyakto sa ginistorya niya, hindi magsuksok. O, nasong baliwala na sumong maglagaw ng tawan nyo bla. Sing una tong alkohol, gagi na kulang. Sumong damo-damo, alkohol din nabaligya, bisan din lang ho. Barato, why na sa bakal? Nalipat na sila guro, pero dapat tandaan tagid. Nga why pa ni matapos, ara pa ang COVID-19 nga dapat padayon naton nga awayon kag ini isa kadako nga challenge, tubtob nga wala pa madiskubre ang vaccine nga makapatay, makaaway sa sini nga pandemic. Aksyon Hotline.
2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Social distancing. Ang buot silingon mga partners nga kinahanglan maghat. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo magkulon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dalang pagpalanggan Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nakaintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Pagkulon nun kag negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay sa bisan anong kahintangan responsable ang pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:55 na. May ara promotion si Director Tablate. Tawagan ta sa dugay kay at least makapasalamat man siya sa aton kunano. Kag sa mga pumuluyo nga nag-support man sa campaign sa PDEA. Kay Ario may mga operations sang kuan May mga operations sang pulis. Grabe, no? Makon mo ni in 3 different operations. Naglabot sa suma total nga mga 1.2 milyones pesos nga value sang shabu. Siling ko ari man nga sitwasyon nga diamak man nga grabe man gyapon ni ang kuano mga operation ang operasyon sa mga sindikato sa illegal nga droga wala ga kapunaw, no? May COVID kag wala ya sige gigyapon ang ila sining trabaho, no? Ara si Dr. Tan sa linya. Online sa Hotline. Alas 8:56 na Aksyon Radio Philippine Standard Time sa gihapon Aksyon Hotline ang inyo ginapamatian. No? Pod sa inyo alagad sa mikropono. Aksyon at Tayhopon. We have Dr. Grace Tan sang City Health Office sa aton siningaliniya as spokesperson man sang IATF diri sa Bacolod. Doc, how are you? Good morning. Sir, good morning. Yes po. Pasensya gid gindisturbo ka namon although Sabado subong pero Doc, ma-check lang ko may mga latest na tang result from DOH kagabi gali nga gin-release kag amat-amat nagasinulod ang ina-download ang result, Doc. Yes, sir. May gasulod naman kita nga mga results. Kag may ara kami initial information out of sininggin pangwaan nga mga OFW, may nag-positive naman nga daw mangin patient number 22? Yes, sir. Oho. May ara kita, oo. Ano ni ma'am, Doc, ang iya sining nga background kag ambot kun pwede nakakundin nga barangay siya? Ay, hindi lang guro ni sir kay anyway naka-facility man ni siya. Okay. So wala man ni siya kapuli actually. Pero definitely i-pull out ni siya kag i-transfer sa another nga facility natin. Oo. Pero babae ni siya, Doc, lalaki? Babae. Pila edad niya? 35 years old. 35 man gapon, no? 35 years old. So, anyway, asymptomatic man siya, Doc, no? Pero at least sa iluhon gid siya, i-separate gid siya. I-separate lang sa anay, sir, until may negative result. Aha. Now, sa recommendation, atong iban, Doc, pasugtan ta ni mga OFW, nga daw ay abot ang result nila, kag na long overdue ang ila sining nga pagtiner sa home quarantine, o sa quarantine facilities, what will happen sa ila, Doc? Actually, OWA has already been informed na wala pa sila results and naka-communicate naman na ang city with the OWA. Okay. And they were given man approval nga pwede mag-extend ang stay. Pero we will give the option sa manugpuli, no, sa OFWs nga ni and even with the LSI. Okay. Sa option
nga mapuli sila provided they will continue the quarantine, kag strict quarantine at home. And ang agreement will be i-endorse na sila sa barangay for monitoring. Ang ilang residences butangan sang signage or notice nga under home quarantine. Okay. So amo na siyang agreement with the barangay na. Kag amo na siya ang gin-propose man, no? Kag as per recent meeting with our mayor and the city council. Yes. Kag mga department heads, so butangan ina siya signage until magwa ang result. Should mag-positive ang result, no, nga ara sila sa balay, i-pull out na sila. And all their families will be, enclosed na din or i-lockdown naman. I see. Isa lang mandok, no, ang nag-add sa result nga nagwa? Oo, sir. As of subong, kagabi. Kagabi. So, ga-expect ka mo nga within today, may i-download naman nga result from Iloilo, Yapon? Yes, hopefully, may i-download naman sila. Sige, sige. On that confirmation, Doc, salamat sa time. God bless sa imo. Sige, sir. Sige, sir. Thank you. Dr. Grace Tante, confirmed 35 years old, babae, OFW, nang nag-positive sa pinaka-latest nga pagwa ng result. Ina kagabi umpisa. Pwede na na-action, Eden. Wala na problema. Alas 9 in punto na, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Katuan ko na yung patrol block. Grabing operation, no? Sang CDEO. Galing kay ang CDEO, do ay pakita contact number ni siya Black kay bago ni siya, no? Si Pindot. Ano pilido ya? Pendon. Si Pendon. Sorry, abi ko Pindot. Kaya ang baba mo bipag-tikab yan, do. Pindon, gali. Pindon. I-check ko lang ni kay may operation naman, may nagkaradakpan, of course, kag na-recover. Timakon mo niya 1.2 million ang more or less estimated amount. Butang balon niya ang mga illegalista, ang mga durugista, why nag-untat sa business nila? Grabe, no? Dasig lang sila ka-recover. Totoo, Elre, no? Galing kiti mo na blad, ako man ang kabi mo kag income mo kung matsambahan ka naman sa authorities, madakpan ka, kalamay mo gid. Let's have action, Alvin, graba sa patrol sa paghatag sang update sini kag nano ang diini nga ma-area ginpatigayon ang operations. Kagabi galing nito, ang gabi nagkatulog kita ga operation yang CDEO ho. Action, Alvin, diini nga ma-area, sino ni nagkaradakpan? Aksyon art suma total 1.2 1,260,000 ka ako na sang balor sang suspected ang sang shabu ang na-recover sa mga kapulisan. Nag-strike the reaction art CDEO gid lamang, no? Actually umpisahan ta aksyon art mga why hindi ni joint operation with the PDEA? Hindi niya joint operation kundi madumduman ta kahapon nga adlaw action art bisan ang aton sining city director nagmando mismo sa bag-ong tagpangulo kun OIC sang CDEO nga si Police Lieutenant Paul Vincent Pendon nga nagmando sini kahapon nga adlaw nga kung pwede ang concentration subong pagdakop kontra sa illegal nga droga. That is why kagabi alas 11 antak na kagabi action art dira sa Purok Sigay, Barangay 2, diri sa Bacolod. Tatlo diri ang nagkaladakpan sa bypass operation. Ang recovery action art masobra 600,000 ka pesos. Sus Mario, sito nga sa milyon sobra iya. Oo, tunga sa milyon. Nadakpan diri amo si Norbert or rather Norvic, no? Norvic na kanaynay. Liwat yan to pilido yan nakanaynay? Yes, sir. Nakanaynay. Robert Norvic. Norvic Nakanaynay. Norvic Nakanaynay, okay? Yes, sir. Amo ni ang ila siling subject sa bypass operation. Nadakpan man ngupod sini nga amo si Efren Gonzaga kag kining si Michael Villanueva. Okay. Now, ang sunod diri sa sunod diri kay Police Lieutenant Paul Vincent Pendon na timingan gid. Naka-interview ko siya?
nagka-istorya lang kami kadali action art pero gadali man sila kami Ay, why gid siya nagpabati? nagpamalibad sa Bisang tingog lang, bisang gamay lang, hindi lang papakita itsura niya eh. gani man pero gadali to sila kagid action art sa may police station number 6 Dampi kay nga sa may area naman Santa Kuling may bypass operation man to kagina alas 3 kay na sang kagahon. Okay. 600 man to. 600? Ano namin mo man? Way labot sa 600 niya una? May 600 pa kayo? Sobra 600,000 man tong na-recover nila. Part ni siya sang ginambal mga 1.2? Yes, action art. Actually, sa 1.2, tatlo ini kasi parado nga lugar. Una, diri nga strike nila, amo ang area sang Purok Sigay, Barangay 2, diri sa siyudad sa Bacolod. Sa diin na-recover sang mga kapulisan, ining masobra 50, to be exact, 56 grams na sang suspected shabu ang na-recover sang mga kapulisan, and that is equivalent to more than 600,000, no? Amo ni ang na-recover 605,000 while alas 11:30 605,000 man 605,000 ang balor sang suspected shabu nga na-recover sa mga kapulisan. Okay. 605,000, grabe. Yes. Tunga sa milyon sobra. Tunga sa milyon? Okay. Oo. Alas 11:50 naman kagabi action art, nagpatigayo naman sila sa bypass operation sa Barangay 23. Sa may Clausi, ayon bala, Clausi Tapsilogan, sa may Galo Lopez Haina. In resulta, diri sa pagkadakop man kay Edita Rosepe, kagayon si Mariel Salmingo. Baye? Lunsay come again? Siya ko babae ni dakpan? Lunsay mga babae action art. Si Edita Rosepe, babae, kag si Mariel. And lunsay nagapuyo ni siya sa Barangay 27 pero na-timingan ang ila siningat transaction sa Barangay 23 action na art. Okay. Sa diin nakuha diri ang balor 40,000 ka pesos sang suspected shabu ang ila siningan na recover. Okay. Mga pila lang ka oras action art, 3 o'clock, alas 3 kay na sang kagahon, nagpatigayo na naman sila sang ila sining bypass operation action na art ang mga katapo sang CDEO resulta man sa pagkadakop sa isa ka persona si Reynaldo Villaespin. Now tukayo mo? Oo, tukayo. Reynaldo Villaespin, okay? Yes, sir. Natabo ini sa area sang Purok Progreso, Barangay Takuling diri sa siyudad sang Bacolod. Now, nakuha diri sa suspect action art ang 55 grams ang suspected shabu ang bili 605,000. So kung suma total action arts masobra mga 1.2 no nga suspected shabu amo ni ang na-recover sa mga kapulisan. Gintingwaan ta maka-istorya kagina kay Police Lieutenant Paul Vincent Pendon. Okay. O galing kay ti sila mo hindi man kabay magambal pa in lang siya. Oo, hindi siya maggambal kagina. And ito is gina-respeto taman action art. That is why ang basi may gawya-uya pa siya. Basi maglawig-lawig ni pa-interview naman. Kung di man siya maggambal, dani may serve lang nga spokesperson ng CDEO nga mo na makasabat sa media. Mga basic mo lang nang i-question da. Yes, action na art. Ang pamangkotang da, paano mabinggo mo? Kagang kategory sa mga suspect bala? Gani. Of all nga nagkaladakpan, actually kung sumahon mo action art, bali anong tanan nagkaladakpan mo. Okay. Sa sini nga by basta operation, kag ang masobra, kung sumahon ta, masobra 100 gramos ang recovery sang mga kapulisan sa idalom sang CDEO in 4 hours alone action art. Okay. Balita report sang patrol with Aksyon Nani Kiraw ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Sige, pakaronan ta lang na sa BCPO kay i-follow up man gyapon karon kung hindi gid man si Sir Pindon makambal, at least ang mga personnel kag official dara sang BCPO, kung hindi ang public information officer kundi ang city director. Grabe no, damo ginagyapon shabu. Why gid ni sila yan nagabahar? Matyagan ko mo ni ginabala sang puwak sang iban sang timpo to nga
naka-ECQ kag GCQ mo, malaman ang bulsa nila mo, why mayo income ti subong, tingala ko no, mo ni kapigado, ang iba niya mabakal pagyapon shabu. Anong epekto sa shabu action now kung makagamit ka? Amo na? Siling niya siyang nakagamit. Gamo gali na? Nami saot-saot ka mo. Pero kung hindi mo madala na, laban kagid sa kwan, laban kagid sa lain, ang lagtok ang guwa mo bla, kung hindi mo madala na, itawgan na si Sir Tablati, ay, masaylo na siya, promotion. Ni Promayo ganin, may contact na to sa PDEA sa nasyonal, kay magabiya na siya as Regional Director, effective June 15, no? Lawig-lawig, pila ka bulan o pila ka tuig si Sir Tablati ni Saton man. Kilawon naman tani siya, ti kabay patani ang masunod nga PDEA Regional Director, mangin approachable man, katulad ni Director Alex Tablati, bla? No? Kay para nga kung may ara kita i-follow up, makapamangkot kita gilayon kag makasugilanon. Kay dapat ang media, police, and other authorities partner nimo para sa pag-away, halimbawa illegal drugs, information campaign, mabuligay na parang bisan sa awareness campaign lang bla, makabulig kita sa mga otoridad na ton. Alas 9:10 na, oy, good morning kay paring gamonitor karon nga aga si paring Sunny Arnaldo Paladar, na? Kumusta ka na pare? Huwag ka pa kabalik sa Bacolod, di? Abi ko gani, kunari ka na, di? No? Kay paring Sunny Boy Paladar, good morning. Amuman kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr., no? Good morning da pare. May lang nga pag-monitor sa imo karon nga agad, ding kaga-monitor sa Facebook Live. Thank you gida, no? Sa inyo sining mensahe nga ginpadala karon nga aga, no? Kay paring Raymond sa magkoopdanan yara sila gali sa Patria Homes ga monitor karon nga aga. Thank you. Ano pagid ari pang iba, no? Si paring Chupoy magbanwa dira sa may Macau, China. Good morning, thank you. Araman Asusina Arroyo sa USA ga monitor siya. Itabag Abing, oy si Abing. Jane Jaime, April Salinas, Erwin Gonzales. Monitor lang kami ni Coco. Hindi Martin, kundi Franco. Coco Franco. Gali, abi ko si Coco Martin ka monitor ba? Daw makibot man kita. Joshua Basa Gomez. Si Arotniv Silkad. Ay, ginbaliskad niya kabudlay basahon ba? Inday Blaza, Linlin Parlan, Dorita Fidel, Flor Cordova, Edith Jose. Watching Makati City from Barangay Ilopez, Silay City. Taga Silay siya, proto sa Makati City. Bambi Padernal, good morning. Nini Dacomos, alis na. Edmar Diquila, good morning man. Nagamonitor man. Brazil Lubaton, Rafael Caceres, John Guanzon Binaventura, Jocelyn Arisivita Ulak, Alimera Lim Malasarte, Araman si Heaven, Rofi Libran sa Kabankalan, Monitor man, Mary Grace, Eugenio Fermin, good morning, sa Bilog mo man nga pamilya, Rose Iscuti, Roger Herba Hicaro, sila nga ba yung agad, Aksyon Art, ano updated sa patient 21 sa Barangay Lumana, na quarantine ang ginahimo sinasang CHO, kwaon na siya na actually, ibutang sa quarantine facility. Good morning, lang kami para masinda kabungbungan, Barangay Sagang na Castellana, Nariza Ruiz Ilari, Bernadette Lacson, kag Richard Esmeralda, good morning. Oy, kay Sir Jovel Sidel, sa Police Station number 1. Thank you, sir, ha. Kinalun sa guys sa Tokyo, Japan. Araman ga monitor si Ruby Rosmi, sang Task Force Kasanag. Edward Minises, Rosila Castillo, thank you, gid, sa inyo pag-monitor, no? Bowie Jolingo, Marlon, si Kinya Caniete, bro, Art mix doon. Tanan nga mga guardians nga monitor sa aton, whatever aggravation you belong, isama lang gyapon kita, no? Guardians, family kita gyapon. Kay Rodi Daboy Tapang, may nga agad na tito Rodi. Kag Andrea Amanda Jaime, good morning. Aksyon Hotline
2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon! Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng program. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, minimo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. gamyo ang makaksyon, minimo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio!
naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginenggamyo ang maka-aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang maka-aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang maka-aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon,
Madamo sa naglaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ay, way nagigugaling tiyempo na bilino kay Sir Andy Delgado. Good morning dira sa Japan. Amo man kay Roy Baladhay. Thank you sa pag-monitor. Kay Maninay Alma, kay Councilor Henry Boy Gregas, mga agada sa inyo. Sa Gilungan, kay Mama Utit na kay Papa Dani. May nga lang, may lang pagtutok sa Aksyon Hotline, kag sa tanan nga mga program, sa Aksyon Radio Bacolod nga ginasunod gininyo. Thank you Ang iban yung mensahe, ayo lang ko karon na lang palihog sa Aksyon BBB program. Aksyon Hotline. Ang ako lang ginabilin sa inyo para nga mangin mayong kondisyon ta, kada adlaw handa kita sa pag-atubang anuman nga pagpangangkat sa trabaho, kapin pagidbala sa mga hard labor nga mga kaaksyon ta dira. Manamo nang ginasaligan tanging kayong lawas ta nga aton sinikusog agon magapangita sa palangabuy antikon wagtang ang imo sining kondisyon sa lawas baldang trabaho mo ti ang ginarecommend naton produkto sa Dr. Alfred's, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea nga combination. Ako mismo ga-recommend gid kag paibalo sa inyo nga nagagamit gid sini kay maayo gid nga produkto mo. Damo phytochemicals nagapabakod sang immune system kag resistensya plus kompleto pa sa vitamins and minerals. Amo na sang timpo to nga way kabaklan vitamin C, damo nagbakal sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. May problema ka sa insomnia, di ka makatulog. Tilawi bala 30 minutos inom ka sa kapsula sang Dr. Alfred's antes sa magtulog. Kampiyon ang imo sininga kondisyon. May rejuvenating effect pa pagkaaga nami pamatsyag mo, nagahuben kapatulokon bangod sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Parisan mo sang tea, nga may naman na para sa may mga hapo, sa kababainan nga problema sang ila monthly period. Tandaan tagida, kombinasyon, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Bangod nga Dr. Alfred's nga pating ang inyo ikayong lawas, labi pa sa pinakamalahalon nga perlas. Aksyon Hotline. With Aksyon Elmar Madara sa technical side, back up ta si Aksyon Eden Abuso kag Aksyon Elry Dotilios. Ako naman Aksyon at Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon